Masobra 400,000 pesos nga balor sang ilegal nga droga ang nakumpiskar sa mga kapulisan sa ginpatigayon nga buy-bust operation sang Regional Police Drug Enforcement Unit or RPDEU sa Barangay Bulilao, Maduriao sa Sabado sang hapon, Hunyo 12. Natigayon nga maristo sa mga katapos ang RPDEU sanday Steve Arroyo, 46 anyos, residente sang Barangay Bulilao, Edgar Peralta, 63 anyos, residente sang San Antonio, Molo. Samtang padayon naman sa karon nga ginapangita paagi sa hot pursuit operation sa mga kapulisan si Roberto Amit, residente sang San Juan Molo, matapos makapalagyo sa operasyon. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Police Lieutenant Glenn Soliman, team leader sang RPDEU, ang tatlo ang nakaagi na preso bangod man sa droga apang bangod nga nakaabil ang mga ini sang plea bargaining agreement na hatagan sang tsansa ang mga suspect nga makagwa. Kagbangod sa nabaton nga impormasyon sang RPDEU nga liwat nga nagaduso sang droga ang tatlo, ila ini monitor sang kapin 2 ka bulan antes madakpan sang Hunyo 12 Sabado sang hapon. Suno kay Soliman, makabing nga high value individual ang tatlo ka mga persona. Pulo naman kasasye sang suspected shabu ang nakuha sa mga suspect, lakip na ang buy-bust item nga may kabugaton nga 65 gramos, buy-bust money nga 15,000 pesos, kag sa kabugusan nga balor 442,000 pesos ang drugs nga nakuha sa ila. Gindugang man ni Soliman nga ginapreparar na nila ang tanan nga mga dokumento para sa drug test sa mga nadakpan kag laboratory test para sa nakuha nga mga illegal nga droga. Kaso naman nga paglapas sa Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang igapasaka batok sa mga suspect. Balita gikan sa siyudad sang Iloilo. Ini si Arnold Cantores Soqueña, nagabandera sa matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo Radio Bandera.